Mayong adlaw sa inyong tanan. Kag sining tion magapamalandong naman kita sang pulong sang Ginoo nga makita sa John chapter 8 halin sa 42 tubtob sa 47. Kag diri nagasiling akon pagabasahon sa Hiligaynon nga Bible. Si Jesus nagsiling sa ila, "Kung matuod nga ang Dios amo ang inyo amay, kung tani higugmaon ninyo ako. Kay ako naggikan sa Dios, kag karon yari na ako. Wala ako magkari sa akon luyag, kundi ginpadala niya ako. Nga bala nga hindi kamo makahangop sang akon ginahambal, ini tungod kay hindi kamo makabata sa pagpamati sang akon mga pulong. Mga anak kamo sang inyo amay nga amo ang yawa. Kag buot ninyo sondon ang luyag sang inyo amay. Manugpatay siya sang tao halin sa ginsuguran, wala siya sa kamatuoran halin sang una, kay wala sing kamatuoran sa iya. Kung nagabinutig siya, ginahimo lamang niya ini suno sa iyang kinaugali, kay butigon siya kag amay sang tanan nga kabutigan. Gani bisan ginasugid ko sa inyo ang kamatuoran, wala kamo nagatuo sa akon. Sino bala sa inyo ang makapamatuod nga nakasala ako? Kung ako nagasugid sang kamatuoran, nga bala nga hindi kamo magtuo sa akon. Ang nagagikan sa Dios nagapamati sang pulong sang Dios. Pero kay hindi kamo iya sang Dios, hindi kamo magpamati sa akon." Ini amo ang pulong sang Ginoo, kag aton tan-awon sa siningation ang mga kaundan sini. Ikadua na ini nga bahin sa aton pagtuon subong sa John chapter 8. Kag ang una nga bahin ato na natun-an mga 2 na kasimana ang nag-agi, kag amo ini ang sugpo niya. Sang nag-agi ato natun-an nga may mga Hudiyo, Jewish people, nga hindi gusto magpamati sang mga ginutudlo ni Kristo sa ila. Kay dako iya ang ila pagpati sa ilang kagalingon, nga nabal-anan nila ang mga butang inugtudlo ni Kristo sa ila. Kag nagsiling sila nga hindi na sila kinahanglan tudloan ni Jesus Christ, kay mga anak sila ni Abraham. Ila gina-claim nga si Abraham ang tao nga malapit sa Dios, amo ang ila amay. Pero si Kristo naghambal sa ila subong sini. Siling ni Jesus Christ, "Kung mga anak kamo ni Abraham, tani magpamati kamo sang akon mga ginahambal, kag magtuo sa Dios, kag magtuman sa Dios, kay si Abraham isa ka tawo nga puno sang pagtuo kag nagatuman sa Dios." Siling ni Kristo, hindi insakto ang inyo ginahambal nga mga anak kamo ni Abraham, kay kamo iya wala nagapati sa Dios. Wala kamo nagatuok kag nagatuman sa Dios. Kag ila ginliwat ang ilang hinabalan, ini nga mga tao nga wala nagatuo kay Kristo. Sila nila hindi lamang si Abraham amo ang amon amay. Ang Dios mismo amo ang amon amay, kag mga anak kami sang Dios. Si Kristo nagsabat sa ila, "Ti kon mga anak kamo sang Dios, tani higugmaon ako ninyo," siling Jesus Christ sa ila.
kay man halin ako sa Dios, kag ang Dios nga Amay amo ang nagpadala diri sa akon. Ti kon mga anak kamo sa Dios tani magpamati kamo kag inyo ako higugmaon. Pero sila ni Kristo imbes nga kamo magpamati kag maghigugma sa akon, ginadumtan pa ninyo ako kag nagplano kamo sa pagpatay sa akon. Nabalaan ni Jesus Christ kung ano ang ilang mga plano sulod sa ilang mga una-una. Sila ni Kristo sa baylo nga anak kamo, tawgon kamo nga anak ni Abraham, kag tawgon kamo nga anak sa Dios. Sila ni Jesus Christ amo ini ang kamatuoran. Mga anak kamo sang inyo amay nga amo si Satanas. Kag ginatuman lamang ninyo kung ano ang gusto kag ginadikta sa inyo sang inyo amay nga amo si Satanas. Silin ni Jesus Christ, si Satanas nga inyong amay, ang iyang batasan amo ini. Butigon siya, wala siya sa kamotuoran, kag sininya ang inyo amay manugpatay, halin pa sa sinugdan. Wala siya nagahambal kung anong matuod, siya nagabinutig, kag siya manugpatay, kag amo ina ang inyo ginasunod. Silin ni Jesus Christ sa ila. Magbugat ini nga pululungon, pero dapat ini ihambal ni Kristo nga kamatuoran sa ila, tungod kay bisan anhon ni Kristo paghambal sa ila ang kamatuoran nangod sang plano sang Dios sa ilang mga kabuhi, hindi sila magpati. Kung sa bagay sa likod sini sang aton ginatun-an, si Kristo may ginayo nga tao nga may balatian. Isa siya kabulag, kag ginayo ini ni Kristo nga bulag sa adlaw sang inugpahuway. Tani inugpahuway nila, pero si Kristo ya naghimo sang isa ka importante nga hilikoton sa adlaw sang inugpahuway, ginayo niya ang tao nga bulag. Kag tungod sina ginusisa mayo sa sini nga mga katawhan nga mga Hudiyo nga wala nagapati kay Kristo, kag siling nila ang nag-ayo sa sini nga bulag, gingamhan ni Satanas, kabangdanan nga may gahom siya sa pag-ayo. Ang gahom nga iyang naangkon, hindi halin sa Dios suno sa ilang siling, kundi halin kay Satanas. Sumabugat ang ilang ginahambal na nungod kay Jesus Christ. Okay. Tungod sina, si Kristo nagbuhi sa mga pululongon nga mabugat man sa ila. Ini nga pulong ginsiling ni Kristo, kamo mga anak sang inyo amay, nga amo si Satanas, kag buot ninyo sundon ang kinaugali sang inyo amay. Ano ang kinaugali ng nahambal dire? Siling ni Kristo, ang inyo amay nga si Satanas, butigon, wala gid siya naghambal sa insakto. Kag ang inyo amay nga si Satanas, manugpatay, halin pa sa sinugdan. Kag siling niya, amo ina ang inyo mga ginasunod. Okay, tanaw naton ang mga pulong ang natudlo sang Bible na nungod sa pagbinutig. Kay ina ang pagbinutig nasalo sa sining nga mga tao, halin kay Satanas, kay man si Satanas butigon. Kagamo ini ang ginasiling sang Exodus 20:16. Okay? Siling ang Bible, hindi ka magpatay. Sugo ina sang Dios, hindi ka magpatay.
Kag nagsilig man nga Ginoo sa among chapter sang Exodo, nagasiling ang Dios, hindi ka magbinutig. Amo na ang ginatudlo sang Dios sa mga tao. Pero ang mga tao nagasunod sa gusto ni Satanas, kag amo ini ang mga Hudiyo diri nga wala nagapati kay Kristo. Siling ni Kristo sa ila, mga butigon kamo, kaliwat kamo sa inyong amay, nga amo si Satanas. Ang pulong nga binutig, dako ini nga perwisyo kung aton himoon batok sa aton isig katawo. Karon daw medyo popular na ini nga mga pulong. Ang pagbinutig daw ginabutangan naton sang kalamay para matamis nga pamatian. Ang pirmi naton mabatian subong sa media, amo na inasiling nila fake news. Hindi na binutig, fake news na. Di daw okay lang. Batian naton pirmi fake news daw natabuna na ang pulo nga binutig. Ang fake news binutig man nagyapon. Ilabi na gid subong panahon sang kampanya sang aton nga eleksyon sa sini nga Mayo. Ang mabatian naton pirmi over the radio kag sa TV, daw wala nakita si maani nga insakto. Daw puro na lang binutig sang aton mga kandidato nga nagapadalagan agod nga butohon sa mga tao. Ang ila pirmi nahambal amo nga tagaan kamo trabaho kung magdaog ako. Ang mga ibol buligan kung magdaog ako. Halin pa na sang una, gamay pa ako, pirmi ko na nambatian. Halin sa mga kandidato, tob-tob subong, amo mangyapon ang aton mga pagpangabuhi. Ina tungod kay ang korupsyon, amo ang nagapangibabaw, kag ang binutig nga wala sing kamatuoran, amo pirmi ang ginahambal, kag karon sa media, ang ginahambal sa mga katawan, hindi na binutig, kundi fake news. Amo na binutig man inagyapon. Delikado ini siya, man ang sogo, naghambal sing subong sini, hindi ikaw magsaksi sang binutig batok sa imong isig katao. Ang pulong ag saksi parehas bala sang kaso, himuon ikaw nga witness nga saksi didto. Bisan wala nimo makita ang matutod nga itabo, maghimo-himo ka lang istorya nga binutig, agod nga apinan nimo ang tao nga nakahimo sing sala. Ari ang matuod nga istorya. Ako nagdako sa isa ka barangay, kag halos mga tao dito sa amon, kilalahay tanan. Kung anong matabo sa amon nga baryo o kung barangay, mabalaan man nagyapon kay tigamay lang nga lugar, bala na halos ang tanan nga mga tao nga nagaistad dira. May nadula nga karbaw nga ginaarado sang isa ka mangunguma. Kag may ginasuspitsuhan sila kung sino ang nagkawat. Suspitso pa lang, hindi pa pamatudan kung siya gid ang nagkawat. Okay, may isa nga nagwitness. Ang nagwitness, mananagat dito siya sa dagat, bilog nga gabi. Pero ginkuha siya nga saksi sang tag-iya sang karbaw nga nadula. Nag-imbento siya sang istorya nga hindi totoo. Pero ginpamatian kag ginpamatud-an niya, nadutlan ang isa ka tawo nga wala makahimo sang sala, kag napriso gid siya. Kag tungod sina ang mga tao sa amon nga barangay nga nakahibalo sang kamatuoran nga nagbinutig siya kay dito siya sa dagat. Paano siya nakabalo nga may ginkawat kag nadula nga karbaw kay dito siya panagat bilog nga gabi. Sang nabalaan, wala na siya ginasapak sa mga tao, ginakontra siya,
bisan niya nga mga parinti na huya na magpangimarinti sa iya kay nagbinutig siya. Amo ini nga ang Bible nagatudlo sa aton nga hindi gid maayo ang pagbinutig. Hindi kamo siling niya magsaksi sa binutig batok sa inyong isig kataw. Kagkaron kalamayan naton ang pulo nga binutig agud magnami, kag daw hindi na kita makabatyag. Kung daw no kalala kung ang isa ka tao magbinutig. Okay, siling sang Bible, si Satanas butigon ang pagbinutig, halin ina kay Satanas ang kaaway sang Dios, kag ang Dios hindi gusto nga ang tao magsunod sa pagkabutikon katulad kay Satanas. So hindi kamo magsaksi sa binutig batok sa inyong isig kataw. Kag ang sunod pagidri, siling ni Jesus Christ sa sining mga Hudiyo nga wala nagapamati sa iya, kag wala nagatuo sa iya, siling niya ang inyong amay manugpatay, halin pa sa sinugdan, manugpatay siya. So anong ginatudlo sang Bible sa aton? Sa napulo ka sugo na sulod dira nga nagsiling, do not murder. Hindi ka magpatay. So sa aton kalibutan subong, daw medyo mahapos na lang ang pagpatyanay. Sopak ina sa kabubuton sang Dios, kag ang Mateo 5 halin sa 21 tubtob sa 22, agod nga ini nga pulo nga do not murder makakagat gid sa kabuhi sa mga tao, nagtudlo ang Dios. Siling ni Jesus Christ, sang una inyong nabatian ang sugo nga nagasiling, hindi ka magpatay, kay ang magpatay sang parehas niya nga tao delikado sa tion sang paghukom. Kag si Kristo nagasiling, agud mapugngan ang pagpatay, siling ni Jesus Christ, karon nagasugo ako sa inyo, hindi kamo magpangakig sa inyong isig kataw sa wala sing kapuslanan. Wala sing kapuslanan kay tungod nga akigan o kon mangakig ikaw, nga wala man sing kamatuoran. Inang tanan, wala sing kapuslanan. Hindi kamo magpangakig sa inyong isig kataw sa wala sing kabangdanan. Agud nga mapugngan ang pagpatay. Kay kon ang kaakig magtiner sa aton hunahuna, mga isa ka simana, isa ka bulan, madalaga na isa ka tuig, sakyan ina ni Satanas, kag kon hindi ina makuha sa aton kaugalingon nga kabuhi, then magaplano na kita sang malain sa pagpatay sa isa ka tao nga aton nakakikan. Kabangdanan nga ang Bible nagatudlo sa aton nga hindi naton pagpatunuran ang kaakig sa aton mga kabuhi. Agod nga hindi kita makaplano sing malain kag makakumit sa ginasiling nga murder sa pagpatay sa aton mga isig kataw. So ining tanan nga mga hilikoton nga aton ginahambalan, halin ini kay Satanas. Ang maayo nga pagtilunan nga halin sa Dios, nagahambal sa aton nga patawaron naton ang aton isig kataw, higugmao naton ang aton isig kataw, patawaron naton bisan pa ang mga tao nga aton mga kaaway. Ina iya amo ang ginatudlo sang Dios, kag amo ina ang dapat nga sundon sa mga tao. Pero kung kita magdumot, kung kita magbinutig, kag kita magpatay sa aton isig kataw, ina nga hilikoton, halin kay Satanas, kag ginasunod ina nga hilikoton sang mga sumulunod ni Satanas.
So karon aton tan-awon kung sino ang aton ginasunod. Ano ginasunod bala naton ang Dios? Kung ginasunod naton si Satanas, ti insakto gid ang ginasiling siyang Bible, mga anak kamo ni Satanas, kag ginasunod lamang ninyo ang kinaugali ni Satanas. Si Satanas butigon, si Satanas manugpatay, amo man sina ang iyang mga sumulunod, parehas man siya sing batasan. Okay, ang ginatudlo sang Bible sa aton amo ini, ang tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo sulod sa iyang kabuhi, siya mahimo nga mga anak sang Dios. Amo ning John chapter 1 verse 12 nga nagsiling, ang tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo mahimong mga anak sa Dios. Ang Dios may bugtong anak nga mo si Jesus Christ, pero ang tanan nga magbaton kay Kristo mangin adopted children of God. Amo ina ang ginatudlo sang Bible sa aton. Kag ang Roma 8 kapitulo 14 tubtob sa 17 nagatudlo ini sa aton nga ang Holy Spirit amo ang nagaguide, nagatoytoy sa aton. Then kung ang Holy Spirit nagatoytoy sa aton, ti siling sang Bible, matutuod gid nga kita mga anak sang Dios, kay ang Holy Spirit nagapakighambal sa aton espiritu nga kita mga anak sang Dios. Then kung mga anak na kita sang Dios, siling sang Bible, may kinamatarong na kita sa pagpanawag sa Amay sa langit, nga aton Amay, makasilin na kita, o Amay, Amay nakon, nga kay man mga anak na kita sang Dios, suno sa dikta sang balaan nga espiritu, sulod sa aton mga kabuhi. Mga kautoran, amo ini ang kamatuoran. Kung ang isa ka tao nagsikway kay Kristo, nga iyang manluluwas, wala siya sang kinamatarong sa pagpanawag sa Amay sa langit, nga iyang Amay, wala. Ang may kinamatarong lamang sa pagpanawag sa Diyos nga Amay dito sa langit, amo ang iyang mga anak. Sino ang iyang mga anak? Ang nagtuo kag nagbaton kay Kristo sulod sa ilang mga tagipusoon. Karon kung mga anak na kita sang Dios, ginatudloan kita sang Bible kung paano magpakig-away kay Satanas nga aton kaaway, kag kaaway man sang Dios. Are, ginatudlo sa aton sang Bible sa naunang Pedro kapitulo 5 halin sa 8 pakadto sa 9, nga nagasiling ang Bible nga si Satanas katulad sang leon nga nagangurob, nga nagapangita sa iyang tulokbon. Sumasako siya paglibot-libot sa pagtintar sa tanan nga mga tao nga iyang madala sa iyang mga tentasyon. So kung amo inang plastada, siling sang Ginoo sa aton sa James chapter 4 verse 7. Siling sang Bible, batuin ninyo si Satanas. Kay kung batuan ninyo si Satanas, madalagan ina siya. Batuan naton sa ngalan ni Kristo, bisan nagangurob siya nga daw kaladlokan, pero ang Bible nagsiling nga kung aton batuan si Satanas, siya magapalagyo, magadalagan siya, kay nahadlok siya sa ngalan sang aton manuluwas nga amo si Kristo. Pero may aton diri nga tan-awon, kay man kung magpakig-away kita katulad sang gira, may ara nga abansi, batuan.
may ara man niya nga sogo nga dapat retreat, magpalayo, maglikaw, hindi lamang abante pirmi, kundi may atras man. Ano nga klase sang sala ang ginatudlo sang Bible sa aton nga dapat nga hindi kita magbato kundi ang himuon naton atras dalagan. Okay, are. Siling sang 1 Corinthians chapter 6 verse 18, ang sala nga ginatiling fornication. Siling sang Bible, flee from fornication. Ano ini ang fornication? Ang ginatawag bala naton nga sexual immorality o kung pagpakighilawas. Ang sugo sang Dios hindi bato kundi dalagan, retreat. Kung ang sala nga ginapahimo sa aton ni Satanas, sala sang pagpakighilawas, hindi mo pagbatoan, malikaw kita, mapalayo kita. Amo ina ang sugo sang Dios sa pagpakig-away batok kay Satanas. Depende kung ano nga sala ang ginatintar ni Satanas sa aton. Kung iban gani nga sala, siling sang Dios bato Pero kung sala gani sa pagpakighilawas, siling sang Dios palagyo kamo, palayo kamo, hindi pagbato likaw kamo sa sinangasay sang sala. So bantayan naton kung ano nga klase sang sala ang ginatintar sa aton ni Satanas. May isa ka tao nga si Joseph. Hindi ini amo ang Joseph nga human father ni Jesus Christ. Hindi ini. Hindi nga Joseph, bata ni Jacob, ang nanay niya si Rachel. Kag ini siya ginhimo nga sulugoon ni Potiphar. Si Potiphar isa ka soldado. Makita nimo ang istorya sa Genesis. Gintugyan ni Potiphar ang tanan nga ulubrahon didto sa ilang balay subong nga ilang sulugoon. Pero natabo mo ni nga ang asawa ni Potiphar medyo na in love kay Joseph. Kay man gwapo si Joseph. Adlaw-adlaw dito siya gatrabaho, na in love ang asawa ni Potiphar. Kagintintar siya ni Potiphar. So ang babae manggali nagapang lugos man. Lugoso niya si Joseph nga ilang boy. Pero kabalo ka kung anong ginhimo ni Joseph. Isa siya katao nga mahadlokon sa paghimo sang sala batok sa Ginoo. Ang ginhimo ni Joseph, nagdalagan siya, amunan siling nakon, retreat, flee from fornication. Nagdalagan siya. Nakaptan sang asawa ni Potiphar ang bayo. Siguro gabok naman to nga daan nga bayo. Daan na siguro. Di na video nabilin ang bayo siya nagdalagan. Kagamutong kabandanan nga napriso si Joseph kay man ginbutang-butangan naman siya sang istorya nga hindi matuod kay man si Satanas butigon kag manugpatay. So napriso dito si Joseph, pero ang Dios nag-upod siya kag ini nga Joseph sa laktod nga paghambal nahimong bantog dito sa Egypt. Gin-promote siya sang Dios kag nahimo siya nga right hand sang hari didto sa Egypt. Mo nang istorya nga aton makita nga kon sala gani sa pagpakighilawas ang sugo sang Dios matin-aw. Palayo kamo, likaw kamo. Pero kung iban gani nga sa isang sala ang sugo sang Dios, okay, batuin ninyo kay magadalagan ina si Satanas. Ato naman karon dis tanawon ang masulod nga kamatuoran. Kay man si Satanas kaaway sang Dios. Kag hindi gusto ang Dios nga kita nga mga anak niya magsunod sa gusto ni Satanas.
Pero ang mga tao ang nagsikway kay Kristo, ang gusto nila sundon si Satanas, kag hindi ang Diyos. Karon ang Diyos nagatudlo sa aton, kundi ingid padulong si Satanas kag ang iya mga sumulunod. Okay, ang isa ka verse kag ini makita sa Mateo kapitulo 25 versikulo 41. Nagsiling ang Bible nga ang impierno, ang linaw sang kalayo, ginaman sang Dios para kay Satanas kag sa tanan niyang sumulunod, mga demons, mga evil spirit, kag ang mga katawan nga nagasunod sa ila, ginamana na nga daan sang Dios sang lugar ginatuwag nga impierno, ang linaw sang kalayo. Amoy na ang lugar nga ginaman sang Dios sa ila. Kag kon ang tao hindi magbantay kag magsunod kay Satanas, dito man sila padulong kay ang Dios, tama kaalwan. Kung sino ang gusto mo nga sundon, di silin si Ginoo, okay, upod na lang kamo dito sa impierno. Ang Dios nagapaabot nga kita tanan magsunod sa iya, magbaton siyang bugtong anak, kag sundo naton siya. Pero kanang tao magpakatig-a, isikway nila si Kristo, kag magsunod sa ilikoton ni Satanas, ang Bible nagatudlo sa aton, nga updanay man sila dito. Kag Revelation, kapitulo 20, versikulo 10, ari diri ang mga mabulubudlay ng mga pulong. Ang siling sa Revelation 20:10, si Satanas nga nagapatalang sa mga tao, nagatudlo sang indi husto, kay man siya butigon. Siling sang Revelation 20, versikulo 10, ihaboy siya, itagbong siya dito sa linaw sang kalayo, kag sino pagid ang iyang mga propita nga nagasunod sa iya, nga nagapatalang sa mga tao, nga wala nagahambal sang insakto, ihaboy man didto sa linaw sang kalayo nga amo ang perno. Kag siling sang Bible, didto sila magaantos sa adlaw kag sa gabi. May pagantos, wala sing pahuway sa linaw sang kalayo. Amo ina ang ginaman sang Dios kay Satanas, kag sa tanan nga magasunod sa iya, nga naghandom sa pagsunod kay Satanas, kag wala iya sing handom sa pagsunod sa Ginoo, sa matadlo nga dalan pakadto sa kalangitan nga ginaman sang Ginoo. Okay, may isa ka lugar nga ginaman sang Dios sa iyang sumulunod, sa tanan nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo kag nagsunod sa iya. May isa man ka lugar nga ginatawag langit. Ang langit isa ka lugar nga ginaman sang Dios sa tanan nga mga tao nga nagkalaluwas. Ini nga tao nagkalaluwas tungod kay ang ilang kabuhi, ilang ginsurrender sa Ginoo, kag ginasunod nila kung ano ang kabubuton sang Dios sa ilang mga kabuhi. So may duha ka lugar nga ginaman ang Dios. Wala sing ikatatlo, wala man sang ikaapat. Mga kauturan, kung may ara pa ikaw iya nga nabalaan nga iban nga lugar, imo-imo lang na invento. Wala sing gintudlo ang Dios nga iban nga lugar, duwa lang, langit kag impierno. Wala sing katatlo, wala sing ikaapat. So hindi na lang kita mag-invento kung anong nabalaan ta. Sundon na lang naton kung ano ang ginatudlo sang Dios sa aton. So may isa ka lugar nga langit, kagamoy na ang ginhambal ni Kristo,
Kung imo basahon ang Bible sa John chapter 14, verses 1 pakadto sa 3, nagsiling si Kristo sa iyang mga sumulunod, niya hindi kamo magkasubo, salig lang kamo sa amay, salig kamo sa akon, sa balay sang akon amay, amo ina ang langit. May madamo nga mga hulot, may madamo nga rooms. Magauna ako kag magaaman sang hulot para sa inyo, kag magabalik ako liwat sa sining kalibutan. Kuhaon akon kamo, dalon akon kamo dito sa langit, agod nga kun diin ako, didto man kamo. Si Kristo amo ang naghambal sina, kag wala ikaw si makita nga record halin sa Genesis pagkadto sa Revelation nga may iban pa nga lugar nga ginaaman ang Dios sa aton. Wala na, duwa lang, kun hindi langit, impierno. Kung ang tao may impierno ina tungod kay iyang ginasunod ang kabubuton ni Satanas. Kung ang tao makasulod dito sa langit, ina tungod kay nagpaubos kita sang aton kagalingon, gininulsulan ang aton mga sala, kag kita nagtuo kag nagbaton kay Kristo, ang bugto nga manuluwas nga ginpadala sang amay diri sa kalibutan, agud nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kalag. Amo pagid ini ginatudlo sang Bible sa aton si Matthag. Siling sang John chapter 3 verse 18. Nagasiling ang Bible nga sa tanan nga nagtuo kay Kristo, hindi na paghukman sa silot. Kung may ara man nga hukman sa silot, ina tungod kay wala siya nagtuo sa bugto nga anak sang Dios. So matag, kung ikaw nagtuo kag nagbaton kay Kristo, ang siling sang Dios sa imo, hindi na ikaw, hindi na kita paghukman sa silot. Kag tungod kay hindi na kita paghukman sa silot, naghambal siya sa aton nga kita magapakig-upod siya sa walay katapusan didto sa langit. Ini nga Dios nahigugma sa aton, kag hindi siya gusto tani nga isang malaglag. Amo ini ang ginpakita sa Dios sa aton sa John 3:16. Siling niya, kay ginhigugma sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya, ginpadala niya ang iyang bugtong anak, agod nga ang bisan sino nga magtuo sa iya makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Kag nagpadayon pagid ang Bible sa pagtudlo sa aton nga si Kristo naghigugma sa aton. Ari ginpakita niya iyang dako nga paghigugma nga samtang sang mga makasasala pa kita, si Kristo naghalad siya ang kabuhi dito sa cross. Inaamo ang pagpakita niya kung daano kadako siya nga paghigugma sa aton. Kag ang Roma 8 kapitulo versikulo 38 37 tubtob sa 38 nagasiling, ginpakita sang Dios ang iyang paghigugma sa aton. Kag siling niya, tungod sa iyang dakong paghigugma sa aton, wala sing bisan sino nga makapasiparar sa aton halin sa iyang paghigugma. Bisan pa ang tinuga dito sa langit, tinuga diri sa ibabaw sang dota, kag tinuga sa idalom sang dota, wala sing makapahamulag sa aton halin sa iyang paghigugma. Kag ini nga Dios nga naghigugma sa aton, buot nga kita niya nga kita magapakig-upod sa iya sa sinang langit nga iya ginaman sa aton. Ang impierno ginaman sa kaaway sang Dios, pero ang langit ginaman niya sa tanan niyang mga kanakan nga iyang ginahigugma. Kinanglan imo kag akon karon
tan-awon sing maathag kung sino ang aton amay. Kung ikaw nagsikway kay Kristo, kag sunod sang hilikoton ni Satanas, inaamo ang tanda nga ikaw hindi anak sang Diyos, kundi anak ni Satanas. Kung anak ni Satanas, ang destinasyon impierno. Pero kung imong ginpaton si Kristo, sulod sa imong kabuhi, kag ginasunod mo ang kabubuton sang Diyos, 100% ikaw isa sa mga anak sang Diyos. Tungod kay ikaw anak sang Diyos, langit ang balay sang Diyos, amo ang imong padulungan. So sa siningation, dapat ariglahon ang aton kaugalingon. I-surrender naton sing lubos ang aton mga kabuhi sa mahigugmao na kamot ni Kristo, kag alagaron ta siya tubtob siyang pagbalik liwat sa sini nga kalibutan. Mga kautoran, madamong salamat sa tanan, kagkabay nga ang kalinong nga Diyos noon magapadayon gid sa pagpabilin sa aton mga kabuhi. Amen.